Sa number 8, senior citizen pilason matapos gintapungol sang motorcycle rider. Makita sa sining video ang pagtambag sang pila ka mga tawo sa motorcycle rider. Matapos niya gintapungol ang senior citizen nga driver sa nagluntad nga road rage sa National Highway sang Puroca Bernabe, Barangay Salvacion sa Banwa sang Murcia, Negros Occidental, Domingo sang hapon. Yara sa driver's seat kag dugoon ang nawong sang biktima nga si alias Luing, 67 anyos, residente sang Barangay Zone 5 sa Murcia. Siya ang Anay kapitan sang Barangay 5 kag Anay ABC President. Imbolbado sa insidente ang Toyota Wigo ni alias Luing kag isa ka Honda Beat nga motor ginamaneho ni alias Papat, 30 anyos, residente sa barangay Patag sa Silay City. Nagwa sa investigasyon nga pareho nagapadulong sa proper sang Murcia ang duha sang nag-overtake ang motorsiklo kag ginbalabagan ang auto. Didto na nanaog ang motorcycle rider, ginbutong kag gintapungol sa makapila ka beses ang driver sang Wigo nga nagresulta sa mga pilas sa iya nawong. Ginalegar sang suspect nga jutayan lang siya mabungguan sang Wigo. Wala man siya sang pilas o galing sunod sa iya, wala niya mapungga ng iya kainit, rason nga ginlagas niya ang auto. Ginsiling ni Police Captain Hani Labaro, ang hepe sa Murcia PNP, subong adlaw natala na nga i-file ang kaso nga physical injury batok sa motorcycle rider. Samtang natalana nga magpapanaog sang show cause order ang Land Transportation Office Negros Island Region batok sa rider agud makapaathag kung nga hindi dapat pag-isuspend, i-revoke o kung siya ang pagapinahan bangod sa iya involvement sa nasambit nga road rage. Hindi ka magpadala sa init sang ulo kay hindi kita makadesisyon sa tadlong kung gainit at ulo. Much better kung wala ka gid man na pakalmahan mo na lang imo pinsar kag report nyo sa amon para nga hindi na madugangan ng problema. So mo na kalma ta kay subong adlaw nga daan ka budlay gapadala ta sa init sang ulo, wala ta na ginalantaw ang konsekwensya nga matabo.